Mga puso, ordinaryo nga mga residente may magkatuhay nga panan-awan na angot sa NIR ug Negros Island Region. Kung manginlayi na ini, ano mga dapat ibaloon ilabi na sa mga probinsya nga nalakip sa bag-o nga rehiyon? Yaring gitutukan niya special report ni Elin Pedreso. And it's probably a good idea, even if only for that. So you'll sign it? Yeah, I think I will sign it. Sa pagpadulong ni President Ferdinand Marcos Jr. sa siyudad ng Bacolod, nagpasalig ini nga iya permahan sa madali nga tion ang Negros Island Region Act. Ini ang ginahulat sa pagtingob sang Negros Occidental, Negros Oriental, kag Siquijor, lakip ang Bacolod City bilang bag-o nga rehiyon nga pagkatawgon Negros Island Region o kon Region 18. Katuyuan sini nga mas mapalapit sa mga pumuluyo ang serbisyo, ilabi na sa mga opisina sang gobyerno. Magluwas sa mahapos kang malapit nga transaksyon sa isla sang Negros. Nagalaum man ang mga ordinaryo nga residente nga may dala ini nga kaayuhan sa ila nga pagpangabuhi. Kaangay sang manubaligya nga silida, nga handom nga madugangan ang iya kita. Oo, okay man. Sino man hindi nga tao magkuhan na medyo angat-angat ang pangabuhi man. Pati ang mga ordinaryong empleyado, positibo ang pagtanaw sa NIR. Kung madamo kuno sang investments, madamo sang oportunidad sa trabaho. Subong ang tao subong kuan gid sang kapigador. Ang imbistorya damo na. May mga excited na sa NIR, pero ang pamangkot, may ihibalubala ang mga estudyante na tuhoy diri. Sa Talisay City, nagaayo ang ini nga mga estudyante nga kuntani may diskusyon sa eskwelahan. Wala pa kami ng idea about this kind of bill bala. Hindi lang gyud ko aware sa amo na gusto ko pa siya tun-an. Diri sa Fast Craft Terminal sa Lapos, Iloilo City, 20 katuig na nga porter si Tatay Levy. Sang nakahibalo na hunungod sa NIR, wala sininalikawan nga magkabalaka. Maepektuhan gid ang yung mga shipping lines, siyempre ma-reduce ang pasahero. Tapos ang amon income, ma-reduce man. Nanigulang na sa pagbiyahe sang tricycle si Tatay Jose. Diri siya nagapwesto sa buwasang terminal. Swerte nga makakuha sang pasahero nga madamo sang karga. Kasubong ni Tatay Levy, nasubuan man ini sa NIR. Sa pamilya ko man yung inabakal ko bugas ko sudan. Gamay-gamay kag kun magkuan na way na magamay na gid way na gid. Para kay Iloilo Governor Arthur Defensor Jr., wala sang direktang epekto ang pagtukod sang NIR sa komersyo sa probinsya sang Iloilo. It's really for governance and delivery of services so that to make it easy. But silang it is a level of execution. Sa ato wala na siya epekto. Upod Keruel Banggoy, Aileen Pedraso. 1 Western Visayas.